Magpuli ta sa uma. A poem by John Dominic Arlian. Magpuli ta sa uma, kag magtanom sang kahoy, kag mga gulay nga aton kaunon. Magpuli ta dito nga mabugnaw, sa kagabihon, kag matinong sa imo panyapon. Simuti ang sungaw kalupa nga imo ginkali, para sa imo tanuman, simuti ang hangin, nga nagapalid sang borador nga anta ginapalupad. Takag kita magpahuway sa payag, sidi nga, ang mga mapula nga bunga, sang katumbal nga nagatudlo, sa kalangitan nga nagadayaw sa Ginoo, samtang nagasaot sa paghuyop sang hangin. Magpuli kita sa umakag magambuhi, sang kinabuhi nga simple, nga ang aton pagkaon aral lang sa palibot, ang kape mo nga sara-sara, sa sartin nga tasa, tupad sang takurikag sang radyo nga nagasaysay, sang istorya ni Gimo, nga isa ka tinyente.